Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last 7. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon sa ton nga linya, Sir Melvin Tiero sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvin, maayong gabi dira sa imo. Si Dave ni Sir Bry. Aha, Sir Dave, ang nasulat ang nasulat ni sa po sa whiteboard ko di Melvin Tiero ho. Sige. Okay lang. Pasensya gid sir. Thank you. No problem, sir. Sa liwat na yung gabi si mo, Sir Bry, kag sa tanan nga tagpalamanti sa sining istasyon. Yaring atong lakad sang panahon, Marso 4, tuig 2021. Northeast monsoon ang padayon nga nag-apekto sa Northern Luzon. Samtang easterlies naman ang nag-apekto sa eastern nga bahin sang Southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ang Masbate, Sursugon, Biliran kag Samar provinces maka-eksperyensya sa magal-umo na kalangitan inipagupdan sang laptang magtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat dalas sang easterlies. Ang iba namang nga bahin sa Pungsod Pilipinas maka-eksperyensya sang kasarangan nga panahon, luwas ang malagi nga pagumguong, inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tugan naman niya sang northeast monsoon. Negros Occidental, ilikip na siyudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan nga panahon, luwas malagi nga pagumguong, inipagupdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Kasarangan tubtob may malagi nga pagmalumadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa namin na sidlangan, tubtob na sidlangan, naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya. Kanagatan sang probinsya, maging kasarangan tubtob mabulubalod. Sir Bry. Wow, kuha na gid dalalayo na gid ini balantayan sa muning nga panahon, Sir Dave. Sunog Yes, sir, na sunog, no? Oo. Mula Fire Provincial man subong eh. Gani man Marso kita. Sige, halong-halong gid kita, medyo mainit-init na gid man sitwasyon ta, ano? Sir Dave, salamat gid may gabi. Uy, nadula siya. Sige lang. Una sa balita. Una sa aksyon. La City 2 Action Radio Philippine Standard Time, no? Ang panahon naton subong medyo mainit-init na gid man, ano? Batyagan tama na pang aton sining palibot subong ang masami naton ning bulabatsyago naman ni ubo bangod sang yabok mga kaaksyon. Action Firing
Pero despite sining matawhay nga situation naton sa maulanon nga panahon, ang mga utod ta gina-remind tagad gihapon sa mga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7 mga kaaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la City Tres na. Antes pa naman tanan ng aton gid pagpangayo sang guidance, pagpangayo sang dugang nga kinaalam. Pagpasalamat tonight ari naman kita sa aton sini nga pagpangalagad gikan dira sa aton sini mahal nga Ginoo. Ano padayunon ang pag-ubay sa aton sa nagabiyahe dira palayo kita sa mga aksidente kaganuman nga mga disgrasya balatian kag labi na gid karon ining si pandemya. Pasalamat kita si bakuna ara na. And kabay pa ini si bakuna amo ang makadulong sa aton nga makabalik kita sa normal nga situation sa palaabuton mga kaaksyon. Amen and amen. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tubdob last 9 takna siri nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang nagalinagung nga balita sa aton siri nga pagpangalagad? Ang pagpatay sa isa ka polis dito sa Calatrava mga kaaksyon may ara sang development sa aton siri pag-interview kaina gikan sa hepe mismo. May ara na sang duha ka persons of interest. Ang kapolisan away panapalayag ang ngalan kay padayon pa ang pag-imbestigar. Nagalaom ang hepe nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sang ila sini nga kaupod. Aksyon Firing Line. Samtang sa iban nga balita lokal, bangod gid lamang sa inaway sang kahoy action hands. Linabuong binuno yan tupad balayaw, patay gini. Aksyon Firing Line. Grabe kanubo sang huna-huna kung isa sang tawo no. Inablang kalagit tiway takbalo aside from kahoy, base may lain paginis lang ang mga aligot-got abi. Ti naglabot sa punto nga nagpinatsanay. Aksyon Firing Line. Sa hinubaan ini sa may kuha naman sa may area naman sang Binalbagan, hinubog, no? Hinubog man, labo, patay. Aksyon Firing Line. Ay nag-inado nga sitwasyon. Abi, pag huna-huna mga utod na to, no? Pag huna-huna, ginanay antisimuon ang krimen. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita, makaksyon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa syudad sa Bacolod, asod man nga pagpatigayon sang buy-bust operation ang mga kapolisan kanamo na gid subong droga, no? Aksyon Firing Line. Imbes nga nagtulo-tawhay kita sa pandemya pero nagbulos iya si illegal drugs. Wala untat iya nga dinakpanay sang kapulisan, wala kag tuo, south to north mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Sa diri sa Bacolod nga mga balita siri matiniyon, tigina paabot buwas nga adlaw, magaabot na gid ang bakuna nga Sinovac gikan sa national mismo and una nga duha ka mga hospital nga makaagom sini amo ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag ang Riverside Hospital. Aksyon Firing Line. Mga frontliners na diring unahon gid sa pagpabakuna mga kaaksyon and lauman naton karon dugay ang aton sini nga bisita regarding sini ang spokesperson sang DOH gikan dito mismo sa Region 6 mga kaaksyon. Kumustahon ta ang sitwasyon sini? Kumustahon ta ang preparation sini? Kag lauman taman karon nga maka-interview kay Dr. Julius Drilon nga amo ang hepe sang nasambit iya nga hospital. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton nga pagpangalagad balita gikan sa probinsya na naman COVID-19 Vaccination Task Force meeting ginpatigayon sa Kapitolyo. Dry run patigayonon sa Murcia sa Marso 12. Hoy, abi ko sa Candone. Aksyon Firing Line. Nalayuan sila garos Candone, dili nila sa Murcia, anay kay mas lapit-lapit man. Aksyon Firing Line. Okay, good. La 7:07 Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Balikan ko na karama kaaksyon ang mga balita lokal. Diri ko tanay sa may balita sa nasyonal. No? Mga tukre kita na sa balita sa nasyonal. Ang galunggong. Liwat naman ginbuksan sa aton sini Malacañang galungbong isda ha. And dito sa ila subong 280 ang kilo
So nagaproblema na naman ang aton sini nga magkuturan sa presyo aside from baboy, manok nga tuman kamahal, si galunggong mahal man. Action firing line. Tiambal diri sa Malacañang dapat mag-import na kita sang galunggong gikan sa iban nga pungsod mga kaaksyon, no? Pero sunod diri kay Attorney Harry Roque mga kaaksyon, bangod nga ara pa ang mga lugar nga kabugnaw sang sitwasyon, amo na jutay ang hulik, jutay ang jutay ang isda nga si galunggong, amo na nga mahal ang presyo. Pero sa sini nga mainit nga panahon na dugay-dugay, basi pa man lang nga dumamo si galunggong kag magbrato ang presyo. Action firing line. Ulo import kay mo iya dayon nga itakbalo ko na ng sitwasyon sa mga importation nga ini kay may ara dan sa mga reports iya nga ibanda agod hindi dali magpalalanos ginapang injekan man sa mga anti-panos. Action firing line. Pagkatapos dalon ta dis Pilipinas kag kita makaon niya bosus ko naman dapat manghuna-huna tanay ideyahan tas lokal hindi kay dayon ta ka pa-import. Action firing line. Sige, sa iban nga balita maka-aksyon sa national, i-update ta kamo sining nasambit iya nga si COVID-19, na. Subong adlaw may arasang 584,667 na ang cases sa bugos nga Pilipinas. Doon nagdako haw kay subong adlaw nagdugang 2004 kay 52. Action firing line. Amo ning kahapon na balaka na ng Department of Health kag iban pa nga mga otoridad naton nga ginalauman nga magsaka ang kadamuon sang positibo bangod sa mga pag-relax ang mga restrictions mga kaaksyon. Action firing line. Di nagapabilin diri nga aktibo mga kaaksyon naglangat na sa 37,226. Ang naka-recover diri 535,037. Kag ang patay sa Pilipinas subong sa nag-umpisa si COVID-19 nagdangat na sa 12,404. Action firing line. Ang masubo man nga balita sa aton sini nga mga OFW bla kay nagdangat na sa 15,052 ang kaso kag ang nagapabilin nga aktibo diri yara sa 4,506. Ang naka-recover 9,513. Ang patay sa mga OFWs taho kay 1,033 naman ho. Action firing line. Damo naman ho kag ang may mga kaso karon sa ibang nga pungsod nga nagdangat man sa 87. Action firing line. Ang mga OFWs naton nga iban gani nga nagpululi de ara na sa sulod sa sa lungon. Action firing line. Bangod sa ning COVID-19 mga kaaksyon mapaghalong gikabuda kun din man kamo nga pungsod diri sa bugos iya nga kalibutan mga kaaksyon. Action firing line. Samtang sa iban pa nga balita, istorya kita party bakuna. Na party sa bakuna kay si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag mga kaaksyon. Na? Nagpalayag si Presidente Rodrigo Duterte nga wala dapat sang pilitay sining nasambit iya nga pag-inject sang bakuna. Action firing line. Ginklaro dire ni Duterte pamati ang mga utod naton labi na gid sa mga may negosyo dira, no? Mga negosyante pamati subong kay suno kay Presidente Rodrigo Duterte nakadepende ini sa inyo siri nga mga empleyado kung magpa-inject sila o kung hindi. Action firing line. Ini ang reaksyon sang presidente matapos gumawa ang report nga may ara sang no vaccination, no work policy sa pila ka mga businesses diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ti wala kita iya sang laye diri sa Pilipinas nga mandatory ini. So hindi kita basta-basta iya nga magpangpugos sa mga tawo nga magpabakuna, ilabi na gid sa mga negosyante naton kay ti may ara na sila sang pribilehiyo nga magbalibad. Action firing line. Kagin palayag man gilayon ni Labor Secretary nga si Silvestre Bilio III mga kaaksyon sang dule naton, no? Ang Labor Secretary naton nagpalayag isa kadako ina nga kaso kon may ara sang pilitay sang bakuna mga kaaksyon. That's why temprano pa si Bilio nag-abiso sa mga negosyante nga nung kagid ina nga pagahimuon kay ina isa kasahi sang diskriminasyon. Action firing line. Base may ara da karon sang hindi magpa-inject kag mapilitan nga mag-resign sa iya sini nga trabaho or may ara base mga negosyo nga magamiton nga requirement ining injection sa bakuna before ikaw maka-apply. Action firing line. Tinaguro balantayan ini subong mga kaaksyon ano pero despite sining
hindi mapilit ang publiko nagahingyo gyapon ang aton sini otoridad nga dapat magpabakuna gid. Action firing line. Dapat magpabakuna gid para halos kita tanan secure na. In fact, suno sa expert naton 70% dapat sa isa ka lokalidad ang makapabakuna Action firing line. para mas masigurado nga si COVID-19 way naging sang tapikan sa palaabuton mga kaksyon. Action firing line. Timayo man na kay si Presidente Rodrigo Duterte mismo nagpathag mas temprano pa agod nga hindi na nibala magdamo pa kay base maglabot sa punto nga magkinasuhay. Action firing line. Hindi mo na mabalaan naton iban nga mga utod kay may ara da niya sa mga ibanda nga kabalo magkasukaso, sakyan basi sakyan sang politika o kon sakyan sa kung ano-ano dira nga mga halimaw kag problema pa. Action firing line. Amo na mas temprano mismo si Duterte amo ang nagahambal nga hindi mandatory ining pagpabakuna. Ginasulit-sulit na gina para mahangpan sa aton publiko. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon, bakuna gihapon kita. Bakuna kita gihapon kay nga kundi may isa ka isa ka ehemplo ini mo, no? Kabalo ka kadamo diri sa aton sa nagasinggitan subong nagahambal, oy, ara na si bakuna, ara na si Sinovac, di na to mga politiko ta, di na to mga public officials ta, di na to mga authorities naton nga wise line nagbabakuna subong daw kahipo sa ila. Action firing line. Dito sa Metro Manila, sa Luzon area mga kaksyon, si Representative Quezon City o kon Quezon Representative nga si Angelina Helen Tan ang ginbatiko subong sang publiko kag plano nga paimbestigahan sang National Interagency Task Force matapos nga ini siya ang nagpabakuna mga kaksyon. Action firing line. Kongresista ini Action Hensa kag ini siya chairperson sang House Committee on Health mga kaksyon. Kag ining sitan nagpabakuna ini siya sang Sinovac dira mismo sa Veterans Memorial Medical Hospital. Action firing line. Para sa inyong ihibalo, ang Memorial o Veterans Memorial Medical Hospital, isa lang sa pila ka mga hospitals dito sa Luzon area nga gindalan sining 600,000 doses mga kaksyon sang Sinovac nga nag-abot diri sa aton tinalikdan nga adlaw. Action firing line. Anong rason nga ang pag-aimbestigahan ining sitan? Una-una, kongresista ini siya. No? Suno, dire sa IETF, wala ginsunod, ini initial nga palayag sang IETF, kag subong man ni DOH, mga kaksyon, kag si vaccine czar nga si Carlito Galvez Jr., nga dapat imbestigahan ini siya, kay nga una pa siya nga nagpabakuna sang sa mga frontliners. Action firing line. May ara sang ginatawag nga priority list nga ginatawag mga kaksyon. Subong mo ang aton nga pagbakuna hindi nilumbaanay kay sa prangka nga istorya ang Pilipinas subong amay pinakajutay nga bakuna. Action firing line. So ginaisip subong kag isa-isa sang aton sining nga mga otoridad kung sa daysin o lang ang dapat bakunahan. Action firing line. Now, nga nagpabakuna ining sitan kag nga imbestigahan ini siya. Suliton ta suno iya sa DOH, IETF kag kay Galvez Junior mga kaksyon, wala nalakip iya ining sitan sa prioridad kung ilagid padalman. Action firing line. Ti dapat imbestigahan ini siya mga kaaksyon, pero may sabat diri sitan. Siya pwede gid ako makapabakuna. Una-una, isa ako ka doktor. Action firing line. Doktor Galaya si Representative Angelina Helen Tan. Kag suno diri sa kaitan, kada Domingo, kada semana nagagwa ako iya. Kag may ara ako sa mga consultation. Oo, why labot nga isa siya ka congresswoman, naga-practice siya nga isa ka doktor privately, pero consultation niya libre. Action firing line. Sa ti makabig man ako nga isa ka frontliner. Amo ning amo maning ginpaathag iya ni Kwan ni Tan mga kaksyon. Agon makaintsinding aton nga mga utod subong nga ang kadamo nagahambal da nga di na to mga politiko ta way gid ka pabakiw na.
Wainas la kita, subong ara na bakuna ho. Action firing line. May prioridad. Anong prioridad mga kaaksyon? Una, ang mga frontliners. Kung maubos na ang mga frontliners naton, ikaduha amo ang mga senior citizen, kag ang ikitatlo amo na ang mga civilian. Action firing line. Amo nang butang tagid sa huna naton. Susuno dire kay Tan, may ara siya sang dako nga porsyento nga pwede gid siya makapabakuna bisan ini siya kongresista kay ti doktor man siya kag makabig man siya nga frontliner kay nagalibot man siya sa mga consultation. Didto siya nagpa-inject sang iya sining lawas sa bata yaman mismo nga doktor man dira sa Veterans Memorial Medical Hospital. Action firing line. Nan amo nang natabo dira mga kaaksyon ti subong ho, binatikos ini siya sang publiko bangod nga naghambal nga do VIP ba? Very important personality ini siya kay una-una to saya nga kadamo sa frontliners ka. Action firing line. Nagpalayag man diri si Tagig Patiros mga kaaksyon congressman and former House Speaker na interview tang ligad nga Martes si Alan Peter Cayetano nagpalayag. Siya pwede gid nga imbestigahan. Bayan tang otoridad nga mag-imbestigar. Siya kung lang tawon tato doktor manisitan mo na doktor naman pero way na nagpadamo pasang palayag diri si Cayetano hambalya ti hulaton ta ang resulta sang investigation nga ginahambal nila mga kaaksyon kag kabay pa nga makahatag ini sang leksyon man dira sa aton ibang nga mga utod nga kung hindi kagid man para pa sa imo dapat hindi mo gid ini paghimuon para ti layo sa problema kag layo sa reklamo sa publiko mga kaaksyon. Action firing line. Kay kung isipon mo gid ining nasambit nga bakuna nga gin-donate diri sa aton, kulang ni katama kung i-base naton sa aton sini tuman kadamo nga mga frontliners sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Te nahangpan nyo na ang mga politiko subong mayuyuhom nila siya te, bati ka muna. Hindi kami pwede makapabakuna ya kay why hindi kami mayuyuhom nila subong. Sa kita nyo na, hindi kami ya pwede. Dason lang kami, unahon na sila mga frontliners. Firing line. Pero regarding sa mga kaaksyon, nagpamangkot kita or mamangkot kita kay Dr. Jane Juanico, ang spokesperson iya sa Department of Health diri sa aton sa Region 6. And then, mangutana man kita kay diri sa Bacolod. Buwas nga adlaw ginalauman ang pag-abot sining Sinovac sa Bacolod kag batunon ini sa New Government Center ang EOC mismo, si Mayor Bing Lerdia kag iban pang authority kag ihatag ini sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Firing line. kag subong man ang Riverside Medical Center. Sino din nagapamati subong ang kabataan nyo gatrabaho sa mo sa mga hospital or kamo mismo nga naga-monitor subong nagatrabaho kamo sa hospital ngayon Firing line. kay basi mga Domingo mabakuna na gid no ang aton sini mga kaaksyon nga gusto lang ipabalo liwat no halos tanan interview na naton diri sa lokal si Dr. Surungon sang EOC si Councilor o si City Administrator M. Ang in chairman man dira sang EOC kag iban pa nga mga personalidad angot sining bakuna. So medyo excited kita tanan. Ang excitement subong sa Bacolod puwerte. Action firing line. Kete ang bakuna ginapaabot na naton mga kaaksyon. Now, ano bala ang nangin preparation? Diri iya sa Corazon. Kay natin plano pa, nakaistoryahanay kami ni Dr. Julius Drilon. Nakamuno siya sa duway pagkikukbalo. Ni ko nakibot man ko gani. Sini duway kagalik ideya sini iya. Siya way pa ko kabaton, pero pagkagabi na nawag sa liwat sa aton nga nakabaton siya sang communication this evening gid lamang o sining hapon gid lamang kag may ideya na siya. Pero ano gid bala mga preparation no nga dapat buhaton sa aton sining mga hospital nga ini kiti diri sa aton first time ini. Ang pagbakuna ginatawag simple lang na ya. Kiti i-inject man nila. Pero nga aton na naman diri ini unusual kag daw ka unique klase bakuna ini. Ang pag-preserve, ang tanan nga mga buluhaton, ang pag-preparar, purti niya mo, kay base may mga reactions ini sa mga utod naton. Firing line. Dire sa Corazon, unahon ang mga nurses naton. Sa Riverside, amuman. Unahon ang mga nagatrabaho sa mga opisina, admin nila, mga staff nila dira. Ti posible lakip na mga janitress nila, janitor la, gwardya, doktor,
kag iban pa nga ara tanan sa adlaw-adlaw nagapakig-away sa mga balatian dira sa nasambit nga hospital. Action firing line. Ari sa aton sini nga linya mga kaksyon ang nasambit iya nga spokesperson sa nga DOH diri sa Region 6. Online sa firing line. Sa aton sini nga linya Dr. Jane Juanico ang spokesperson sa DOH diri sa Region 6. Sa Doc, good evening dira sa imo. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital among una gid no makabaton sila diri sa aton man sa Bacolod. Kumusta ang communication para sa ila, Doc? Yes, sir. May information na kami no, may naka-inform kita sa ilang focal person and may ginpagwa man kita nga notice of arrival sa aton nga Sinovac vaccine, sir. Okay, so anong status ni subong Doc dira sa ila? May mga preparation naman sila kung sa desinong injikan sini. Yes, sir. So nag-communicate man kita sa ila kay tugay man kita nag-start sa aton mga preparations for our COVID-19 vaccination. So may ang allocation kay given nga sila ang aton nga referral facility dira sa Bacolod City. So isa sila sa mga naging recipient natin for the COVID-19 vaccination. Ma'am, Doc, ang doses nga maabot diri kuan gini fix gini kung pila ka bilog da ang bakunahan sa hospital or what I mean is may naghuo nang amo ni sila dapat ang beneficiaryo sini. So far, sir, nag-peg kita, sir, sa number of employees, no? And segunda, sa mga mag-accept sa aton nga bakuna, the rest nga mag-refuse or mag-fall sa category sa mga deferral naton, then we have an immediate list sa aton nga quick substitution list naton. All in all, gini, Doc, pila diri ang sa Bacolod kag ining sa duwa ka hospital, gini, Doc? Yes, so far, sir, on the estimate na sa 3,200 vaccines, sir. Okay, so amo ning Riverside ang isa. Yes, sir. What about other hospitals diri, Doc? Anong status nila sini, Doc? So, as of now, ang aton nga prioritization, nakafocus pa lang kita sa COVID referral facilities, which is ang in order niya man nga magpasulod man nagasugod sa DOH facility, followed by our LGU hospitals and then ang private hospitals natin. So, in that order, as nga makapanaog kita sa mga level 1 hospitals. Di say manigyapon na Doc, no, ang mga employees sining mga hospital, if in case giman mag-refuse sila, hindi sila pwede i-force. Yes, sir. No, this is a voluntary vaccination natin. But so far sa inyo nga survey, Doc, almost sa mga ini nga mga hospitals daw pila ka percent, Doc, nga agree silang magpabakuna, Doc? Yeah, so for the initial survey, we have 50% vaccine hesitancy. But again, nagpa-abiso man ng ating mga hospitals that they are doing another survey, no, because daw laing nga vaccine ang gina-expect sa ating mga healthcare worker nga mag-abot and laing nga brand ang na-receive na itong subong. Okay. So meaning una nga survey, hindi Sinovac ang gina-expectar. So amo ni nag-abot subong base may pagbago sa huna-huna nila do amo sina, Doc? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Anyways, may nagapamangkot man di bala, Doc, kung ini for free gid ini. Yes, sir. For this COVID vaccination program nga ginapanghatag subong sa government natin, it is for free, sir. Doc, may nagapamangkot man if in case may ara sa mga public officials from Bacolod nga magpabakuna, pwede sila kumbaga makasingit, abe? So we follow, sir, ang order of prioritization natin, no? We start with our frontline healthcare workers, followed by those nga ara sa aton nga mga public health, and as nga makalabot kita sa mga nag-aatipan, no, sa mga healthcare worker gyapon sa aton nga mga close settings. Until then, masulod ang aton nga prioritization for senior citizen and ang aton nga uniformed personnel and indigent nga mga Ilonggos. Nasa group B pa, no, or so medyo malayo paggawa ang other government agencies and government employees. I see. Like for example, sa case bala ni Quezon City Representative bala nga si Helen Tan, isa sa ka-doktor, gali iya doc mo, no? So nagpa-vaccine ini siya and then gin-question sa ITF nga nag-una kapada, damo sina. But according to her, nga doktor ko ya, nag-out ko ya every Sunday or a week abi for consultation. Makabig man siya nga frontliners, ano? If in case may ari di doc sa amon sa Bacolod, the same status sa kay Tan. Anong pwede?
as long as makabiglaton siya sir nga active no nga frontline healthcare worker, then wala man kita sa may ginapili nga bakunahan, and as long as they give their consent no nga mabaton sa bakuna, wala man kita problem with that. Gina-remind na sa ating mga local government units, especially ang nagaman no, sa ating mga local vaccine operation center that we strictly adhere no sa ating nga prioritization nga ginset man sa nga Department of Health. At least clear ma'am ano kay base ibalaton may ari man di matabo like that. So tonight mahang pa nila ang situation. Doc, pasensya gidungagan ko na lang ipamangkot. San ang gina-expectar naton nga additional nga kuan abi nga Sinovac for Bacolod and of course Negros Occidental, Doc? So far sir, as of this time no further notices nga nabatol ang regional office as to the next allocation, sir. Doc, why nadala ang Negros Occidental? That's for Bacolod only. Anong pinakarason, Doc? May mga hospitals man outside. Yes. Again, we go back to the prioritization. We start with the level 3 referral facilities, okay. no? So, ang aton nga level 3, luckily, naka-situate na sa 2 highly urbanized cities natin. Okay, sige. Doc, ang imo sinipanugyan, again, sa publiko, bakuna is here na. May ginapaabot, pagigitang iban nga mga bakuna ma-arrive. Ang iban, may mga hesitation gihapon. Doc, ang imo nga panugyan sa publiko, Doc. Go ahead, Doc. Yes, sir. No? So, madugay na natin nga pinapangayo nga may maduga nga sa tihiya, agod na pungga natin ang mga kalamatsyon tungod sa COVID-19. And vaccination is already here and is already made available for us. Kung may opportunity, no, kita, let's grab that opportunity nga maproteksyonan man ang ating kaugalingon, ang ating pamilya, and at the same time, we go in unity no, sa global nga pagtapna sang aton nga COVID-19 pandemic. Dok, ulahinon ko lagid gamay lagi ni Doc ha, dito sa Monday and Tuesday, may pila ka mga nurses dito iban gani mga frontliners nga nakabatsyag gid sang hindi maayo pero do nag-okay naman to sila. Agin Doc, agod nga hindi ang iban diri mahadlok sa natabo dito, Doc, ano dapat ang ila sining himuon? Yes, there will be a series of screening man nga pag-operahon during the vaccination process naton. And may mga criteria kita kung sino ang mga i-defer, kung sino ang mga nagkakinahanglan sa clearance anay from their attending physicians, and even those ang mga hindi natin kinahanglan nga mabakunahan. Especially that for particular sa ating Sinovac vaccine, it's only for 18 to 59 years old. With that, Doc, madamo nga salamat. Mayong gabi, mabuhay ka, Doc. Thank you, Doc. Thank you so much, sir. Thank you. Action Firing Line. Alright, salamat Dr. Juanico, ang spokesperson sang DOH diri sa Region 6. So preparado na halos tanan. Aminado si Doc Juanico nga sining hapon sila nakapadala sang communication kay Dr. Julius Drilon, mga kaksyon. Action Firing Line. So I hope nga kuana and we pray mga kaksyon nga ini ang mga utod naton diri nga mabakunahan na wala sang may mga reactions nga mga malain kaangay sa mga allergies dira. Malain, matsyag, kung ano, kanang kita ko normal malan ako no, after a few minutes, kuno madula manang pero kabay pa nga hindi maglala ang sitwasyon. Dali gid lang ha. Report! Kaginalang ko ng munos ang Baybast, subong may plus report Baybast. Action dyan, may gabi. Aksa na bray mga kapin 50 gramos sang illegal nga droga ang na-recover sang katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team iniluwat o Conpedia set ang nagkasasang Baybast operation dirilong area sang Dalan Rizal. Gina-confirm pa kung sakop gini ka barangay 26 o 28 action barangay area kay hindi mabalaan ko diring boundary sang duha ka mga barangay. Action pero anong Rizal ni? Action bay? Ano Rizal Mabini or Rizal Lacson? Dari along area sa Rizal Mabini malapit. Mabini. Okay, sineko along dapit da. Yes, Saksambray, no? Dari lamang along the highway, dari sila nagkasasang Baybast operation sa nigda mga gabi. Ang sumalikit, anak ko dari isa ni siya ka-pack sang illegal nga droga. Ang iyan na ka ice wrapper, dari ginsulod Saksambray. And then, may dari mga ang Baybast item, isa ni ka big hit silk transparent plastic sachet. Sang illegal nga droga, may mga gagmay pa dari nga plastic sachet, kaya wala pa natapos dari inventory. Pero initial kinagipanabot sa aton, team leaders ng PDSF Agent Bamboo nga mga more or less 50 grams of suspected shabu ang ila recovery sa
konbasyan ang ginasunod nilang dangerous drug board value do masulosobra man ni 300,000 action baray, no? Ako ba? Actually, gasinorisas pa di, kaya hindi sa magakaw sa ngalan nila, may mga lain-lain sila nga alias. Ginaosisa kita rin kay Mansituduan ay sila kung sino ang gintilala kay Elias Rambo, ang isa masiling siya, ang upo dyan sa Elias Rambo, isa tudlo naman ang isa. At ito hindi din mag-isindihan, ay gusto po din nilang ngalan. Pangitay, birth certificate na, para mapiho na. Gani, tapos daw Mansituduan ay sila, no, kung sinugit ang ginatudlo nga subject, itong ginbaklan kay Naction Brian. Budlay na ba sila wago niya da Brian Morden, Black Round na, dislasya, tas na eh. Gani, mabasa po dyan si John Diaz. Islas na kinati karon, ang mga pala layo kami dyan, kung ay pas ang detalye dari. Base masulat na karon ilang alang tao. Higad karsada na action dyan mismo? Ayon sa higad sang dalan. Grabe ba? Dari sila do initial nag-transaksyonan hindi may mga recoveries, no? Nga nagkuha sila Action Bray. Kadamol sang pinapil nga kwarta nga nagkuha may mga sinon, kadamo-damo man ini. Kung lang taon ta dari sa area, korektado rin kung sa mga previous pag hindi nga bypass operation, dari sa may sunod sang Bacolod Action Bray, inangigasan nila karon bila mga gabi. Ahora turuton kay temporarily do mahalin dari sa area na dito na lang imuon ang inventory sa may opisina sa PDEA set. Kay ka according sa information magulo do ka delikado sa lugar kay protect ka dulom. Kag daw damo sang tao nga naga-penetrate magpalapit sa area Action Drive. Sige. Karon na kabuo sa detalye sa nagkasabay sa operation sa PDEA set diri mismo sa Res Dalan Rizal sunod sa Bacolod ng aksyon bantayan sa pinaka sa public affairs program sa Action Radio Bacolod. Plus report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Wag ikadudla ani nga mga tao mga kaksyon ara man sila gihapon despite sining kampanya nga masupog. Action firing line. Wag ka man kolbal ni kon sumala kamo tikang nyo na basi mapusangan kamo ka mga kapulisan karon lain naman pulis. Action firing line. Sige, mga 300,000 pesos initial anto nga pagsumasuma na action dyan pero karon na balikan to siya karon sa tsakto gid nga kwan nga datos karon sa aton sini nga PDEA. Kag mangkuton taning PDEA karon kung nagasuksok na sila sang body camera nila kay may mando na di nga dapat may body camera gid sila. Sini nga hapon may news halin sa national. Action firing line. Sige, dali gid lang mga ka-aksyon kay sining mainit nga panahon, approaching na gid man ang summer, kinanglan nga inyo sining nga mga lawas dira medyo manami man. Kon init perming panahon ang inyo nga panit da gakakuan mo gakapalkas-palkas blag grabing yabok tapos ibanda do may himbis-himbis. Action firing line. Ang the best ninyo nga himuon dira subong pa lang mismo ana mga beautiful faces naton. Action firing line. Tikon hindi ka mo kapang Santon Plus Herbal Soap karon ang faces nyo da hindi manami ang faces nyo. Action firing line. Ida sa prangkang istorya sa seryosong istorya para magtaho mga ton sini mga nawong aton mga panit mga kaksyon dula ang kaspa dula ang baho itom kag kunano padira nga mga problema sa lawas nyo outside mga kaksyon magamit na sang Santon Plus Herbal Soap. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, syempre, ang Corazon Subong Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital amo amay pinakadako nga damo empleyado nga makaagom sining injection sa bakuna nga ini. Try naton nga malambot karon si Dr. Julius Drilon kung kumustang preparation nila. Action firing line. Kay siya mismo may ideya gid sinimo tanan-tanan ara na siya sining hospital. Kumustang yang storage dira? Pila bala kabilog ang mga makapa-inject dira? Action firing line. Testingan ta karon si Julius Drilon sa aton sini nga pagpangalaga dira lang kamo walang iwanan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time last 7:36.
May nga bilang sa aton at nga mga utod nga nag-monitor gid sa aton sila nga pagpangalagad mga kaaksyon. Si Drik Unahon sa babaw-babaw para mapasunod tagid ini. Dali gid lang. Si Ana Marie Maluluyon. Good PM Action Bray, lihog ko great sa ila ni Mama kag ni Papa dira sa may sitio Kunalom, Barangay Karabalan. Kag maayong gabi sa tanan nga gapamati sa program Action Bray, watching live from Himamaylan City. Thank you gid. Wow. Alex Montesa ara na nakaparada na. Ara man si Papidrinia Ironman Action Bray. Good evening. Always watching Barangay Hindumanan Zone 6. Pamilya especially pinalangga namon nga Iloy Mama Judith. Kaupod mga utod ko Masing, Maymay, Tikboy, Bukay, Upaw, Buding, Laway, kag amon bisita nga gwapuhon natambok pa. Migo Kukoy kag star player sang Block 3 kag 3-pointer sang Team Block 3 never say die. Si Donna Robles Progigalidad. Good evening, Sumbray, monitoring from San Diego, California. Rafael Diaz Jr. Araman sa Saudi Arabia. Si Alex Montesa ginatamyaw niya si Guillermo Clarito, Tatay Fred Madred alert kamuda. Si Bambi Serrano Defensor, may gabi Action Bray, monitor gid kami di Permi East Homes 3, Barangay Estefania Defensor Family. God bless Action Bray. Salamat. Guillermo Clarito, Sir Brian, good evening. Mr. Man Kadia sa Facebook pero lang ko pirmi ga upod sa imo sa radyo. Salamat. Si Ironman again, patamyaw ko lang pamilya ni Toto Roderick Action Bray, lihog ko sa Waya Jocelyn, mga bata Gagang, Bad Boy, Joy, JM, kag Idol Jongjong, Orquilias. Thank you again. And si Kylie Rebatado Hinovea, naga-monitor man sa Barangay Comalisques, DSB. Ba, dutang natamhan ko, tauhan ko ina. Amy Esmeralda Dolido Araman, Guillermo Clarito, lihog sa mga barangay ko sa Buena Vista, Gibong, Puedevedra, sa mga Saludares, Katigi, Mugar, Rojo, Sumaldi. Thank you again. Carol Montoya Araman. Dennis Richard Timuro, mati ano naman masay ni VP, sir? Base mareklamo na sa statement ni President about the vaccine. Hambal ni Duterte gani siya, you have an angel face pero evil. Di ko na pagpadayon nun kay Kalaway. Grabe, pisa vaccine. Si Lenny naghambal abing wagin preparasyon, bakuna, mo na, pigaw na, birahon sa ni Duterte. Tapos gan. Si Yob Valiente na Valisca Araman, wala pilitay pero no work, no vaccine, no face to face of no vaccine. Okay, sa diin siyang no work, no vaccine, kay bawal na siya, no? Yodi Torta de la Piña Barbecue. Gwapo man sa ngalan iya, no? Maayong gabi Action Brian. Palihog lang ko great Lola Turing. Gapamati siya subong sa imo. Samtang galuto, salamat gid sa imo. Yodi Torta. Unique maningalan niya. Jocelyn Joan Gabales Guliman, good evening Sumbray, watching live lang kami diri Mr. K. Dan, kag sa bata ko nga gabiyahe siya subong. Monitor kag greet ko lang gali only girl nga si Des Guliman. Birthday gali buwas kag sa cute ko nga baby Dan Bryle. Sige lantaw kay Sir Bray, salamat, God bless. Salamat. Roger Regala, good evening Sir Bray, mapabakuna kita para ligtas kita. Kita mo na. Yudi Torta. Action Brian, happy birthday lang kay Action John Dale Salazar. Birthday subong. Alex Montesa, ready na ako magpabakuna Sir Brian. Ang mga official taya. Ulihi sila. Si Paul Spot the Third Araman. Si Jen Oy, si Sir, good evening Sir Brian, more than monitoring lang. Parte nila sa bakuna, ang mga public official ulihi sila. Ang prioridad sa listahan amo ang mga frontliners naton. Ikaduha, amo ang mga men in uniform. Amo na gali. Ikatatlo, ang mga senior citizen. Ang mga senior citizen, subong hindi man sa subong pwede sa Sinovac. Pang-apat, ang mga kaangay na sa mga aton. No? Amo na. Virgil Pinda, Action Bray, good evening. Monitor lang kami nagihapon sa Silin Homes. Keep safe
And God bless you always. Salamat. Auditor Taliwat. Action Bray, si Lola ko willing man magpabakuna, 89 na siya. Mga under 16 Action Bray, pwede man. Sa Sinovac, 18 to 59 years old lang ang pwede. Alex Fuentes, may gabi. Si Guillermo, Action Bray, pwede na mapabakuna sa makaangay nga may heart. Anong heart man? O kung may sakit, safe na ayhan ang si Jinping, China bakuna. Thank you, Gid. I-check pa na, may mga checking pa na before screening, before ka mabakunahan. Jose Manolito sa La Castillana, Araman. George Rodelin Gabanto. Good evening, Sombray, mapabakuna ko sang tanan nga brand sa vaccine basta balik na nila sa normal ang sitwasyon kag dulaon na nila ang tanan nga quarantine sa protocol. Di ba? Dapat ang isa lang niya ka bakuna, hindi tanan. Ubuson niya ni Mr. George Yao, pero tape gina sa Yao. Michael John Cecil, good evening, Sombray. Monitor always lang sa may Paranaque ko na. Tamiyaw ko lang da, Don Ramon Piodina, Bernie Ubas, Boy Chaco, si Chog dira sa Barangay Sumag, paurok-urok na sila pamati samtang ga okay, thank you again. Sige. Piper Persley, Sombray, ang ay tuod na interview mo si Drilon daw nakibot ko nga na interview. Hindi may interview pa lang kita. Daw ga palagyo man na sang interviewon siya parati sa upod sang pasyente nga hindi pwede kasulod gapakitang gilas siya kay ara ang vaccine. Hindi law sa monitor man si Matrion, Melchorita Ferrer, Dobbs Ortez Araman sa Sumag, Janet Flores. Good evening, Sir Bright. Tamiyaw ko lang si Renren, Arian at duha na lang anak Hacienda Parnaso, La Carlota. I'm watching from Las Piñas. James Candelario. Sir Bright, good evening. Monitoring from Barangay Ginhalaran, Buena Vista, Subdivision, Silay City. Tamiyaw ko da Thea, Tricia, kag Mama Emily Candelario. Galumbid tingog mo, Sir Bright, sa mga transistor kag FB live. Salamat, gen. Happy birthday gali sa kay Action John Dale. Kumusta na da ang balon? May ara kami da. Ambal ni Guillermo. And Bella, good evening, Sombray. Keep safe always. God bless you all. And good evening, Iloilo. Sige. Si Romel JP, may gabi, Action Brian, sa programa mo sa Action Firing Line. Number 1 sa Bacolod City, monitor sa Singapore 55 Gal Road. Vanessa Mayo, nag-monitor man sa Minnesota. Guillermo Clarito, na? Bangayo pa location para dira sa body cam nila. Elmer Itunes Regalado. Mayang gabi, Action Brian, liyog ko tamyaw sa pagkaisa ko dira sa Silay City nga si Erwin Itunes kag Leia Lanosnia. Si Mia Robles ara mano. Jing Navarro, good evening, Idol Bry. Gabida at mga taga Maaw-ari kami subong sa Bulacan. Lilibet Villanueva Araman, Anami Villarias, naga-monitor. Ay, kilala ko ni. Si Anami Makilan Villarias. Si Carmelo Garingo, good evening, Sombray. Asbi kay Dr. Julius Drilon kung mapabakuna siya. Sige, mangkuton tanak ron. George Gargasiran, actually, isa ginangara sa utok ko eh. George Gargasiran, good evening, Sombrayan, nga ulihi ang aton officials bakunahan haw. Ati kay way mas lagagwa, way mas lagalibot, kundi inda lang sa way mas lama mapauna-una sila bakuna kung eleksyon na. Kay parkagwa sila Kativer Araman, Virgil Pinda, Action Bright, please pamangkot may kay ron kay doktor din kung pwede makabaksin ang nakaagi opera. Kay interesado gid Kuya Action Bright. Hindi, bisan kagi ka opera, kadto ka lang gyapon to sa kung din may bakuna, kay may screening na. Ti si Doc Drilon, hindi na siya makasabat gidya diretsa kay may mga screening committee na sila. Oo, pero try ta na karon na, kumanabutan ta na, ha? Relax ko anay, gamay lang. Dala ka mo ha, i-share nyo please ang aton sininga live. Pagbalik naton, kaupod ta si Dr. Drilon, Julius Drilon sa Regional Hospital. Standby lang ka mo da, walang iwanan.
Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at Maayong gabi lang sa mga utod naton nga naga-monitor sa aton nga pagpangalagad
si Virgil Pinda. Action Bray, ipamangkot may kay Dr. Diron kung pwede makapabaksin na kagi opera kay interesado gid kuya. Action Bray, sige check na to nagkaroon ano. And Action Bray, salamat gid sa explanation mo, klaro na si Clarito. Regarding to sa mga kuan, sa mga politiko, oo, mga opisyal sa gobyerno nga ako no nga wagid ka kun damo ginagapirmangkot mo kay nga permigid sila ginapangita sa mga tao ari na di na kamo pabakuna na kamo da. Firing line. Tigaling kay ni sila hindi mga frontliner, no? Ang ginaunang ara sa ospital nga nag-aaway sang balatian. Firing line. Si Sanso Jaime Allen naga-monitor man sa Houston, Texas. Salamat gid ra sa inyo, no? Jocelyn Alerta Cordero Giliang or Hiliang. Salamat, God bless man. Si Madam Vanessa Mayo, salamat gid. Piper Persley, Action Bray nga aulihi ang opisyal sang gobyerno unahon ang pumuluyo kon matabo ubos gid tada sila lang ang bilin at iway na may mabuto. Action firing line. Hindi man ta mga muyo sila. Joby Monares Araman, si Torres Alex, good evening Sumbray. Monitor ko lang kami sa Purok Laurel, Mansilingan. Always gid ko naga-monitor halin kay Action Rex, kay Action Mark, kag sa imo happy birthday Action Bray. Happy birthday kay Action Del sa mong birthday, na. Jose Mongcal Torilla nakatutok man sa aton sini nga pagpangalagad. Last 53. Sa Nambal Tanabuas ngadlaw, lauman ang arrival sang Sinovac vaccine diri sa aton sa Bacolod. Kag suliton ta na parte ni Sir ini sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Daw kakwan gid do ka special gini nga mga grabe si COVID-19. No tanan nga mga gakatabo in connection kay COVID-19 do ka special mo. Maabot lang bakuna pero ginabantayan sang tanan. So batunon ini sang Bacolod City public official sa aton sini nga local government unit mga kaksyon. And then idaho sa hospital Riverside kag sa Corazon. Firing line. Now, sa Corazon Locsin may ara sang 1,700 more or less nga mga trabahante mga kaksyon. Pero may mga edad-idara naman da mo nga nagatrabaho, tining Sinovac nga ini para sa inyo ihibalo for your information. Ang pwede lang ma-injikan sini naga-edad sang 18 tub 59 anyos. Firing line. Teka, bala naman kita mga trabahante na nila tilapaw na 20 halos kalabanan dira. Now, kay na interview na tonto si Dr. Juanico, ang Region 6 spokesperson sa DOH. Right now naman niya si Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital mismo sang Corazon. Firing line. Kiti siyang may ideya dira kung kumusta. Una-una namon ng istoryahanay do na kwan pa siya gani. Ano na siya aksyonan? Pwede ka balik. Oh, sige. Adaligid lang ha. Ara aton patrol balikan tala ning bay basta dalay gilang kalma lang na kay damo pagkabalo nila kay na may interview ko kay Dr. Julius Drilon may mga question, may mga question din naglabot sa aton siya mangkuta sabi kun kumusta na sabi. Firing line. Di ko okay man lang si Doc Dr. Drilon mapa-interview gina sa aton parte na kuan na mo na istoryanay na dali gilang balikan kung gamay lang patrol Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Bay, bas ni mo aksyon dyan, balik sa imo. Aksyon na Brian na tapos-tapos na gidman ining kinapatigayon nga inventories ang katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency sa nagdamag gabi sila bypass operation. After na nagkasas ang inventory Aksyon Brian ang katapos ng PDEA sa atubang ng ilang at salatapan, no? Dari sa may daan nga City Hall sa Suradman sa production break. Kung makita rin natin, nakapastad ang itong siling cocaine na ang isa rin ka ginastasyon sa buong nga nakasulod sa ice wrapper Action Drive. And then may isa rin ka big head silk transparent plastic sachet ang illegal nga droga. Plus may alidodwa ka mga gagmay nga plastic sachet ang illegal drugs. Ang marked money ko ng kwarta nga naging gamit, lakip ng budol money, ang arimodri sa area, and then ang isa ka cellphone. So tupad sa mga recoveries, aridri nakapastar, ini nga tatlo ka mga nadakpan, sila nga bypass operation, kalakip na ang subject action bright. Sa nga bypass operation, sila nga mga gabi nga ila, dari nga gin patigayon. Ang update sila dari, mga more or less, hindi lang 50 grams, pero mga 60 grams good, no? Wow. Sa illegal nga droga ang na-recover sa mga otoridad, no? Sa PDEA set action bright
sinigid lamang nga gabi. I-check naton if may detalye ang katako naman siyang PDSet na. No? The person sa ila team leader, si PDSet agent Bamboo Action Brian. Diri sa lugar. Actually, kung kita naton, kung kita makakakita na ka-uniform, good man ang PDSet. So, check ta, wala ko may nakita. Diri nga camera, bala, no? Silang lawas nga ginagamit action na Bray. Magkatulog nga kapi. Ara, i-check ta si Sir Bamboo. Sir, mayang gabi. First na Action Radio Bacolod. Agent Bamboo Action Bray karon nga gabi. Mayang gabi, sir, congratulations sa successful bypass operation. Mayang gabi, sir, kag sa mga tagpalanati. So, tell us, paano na monitor ang hulab sang tatlo nga ini, sir, kag ang subject mismo, abi? Bali may ara kitang confidential informant nga maka-transaction siya through cellphone kag magadulong siya kung diin sila magkitanay lang din nila location nga gusto magkitanay. So amo na conduct kita sa bypass operation. So particularly along the dalan lagi ni sa may Rizal dira? Yes sir, dira sa Rizal Street sakop sang barangay 26. Okay. So, sino ginang pinaka-subject sa bypass? Sino ning, kailangan sa duwayo? Bali, ang duwa ni na-conspire sa pagbaligya, ang aton din ang main target naman ni si Giancarlo Natabio. Okay. Ang subject, Giancarlo Natabio. Giancarlo Natabio. Ano ni kategory ni Gian? Sa kadako siyang na-recover sa'yo? Tungod nga, muna kadako ato na-recover, so, na-consider ni sila as high value target. HBI. Ang iduwaya sa ano ni kategory nila? Tungod nga nag-inspire sila, sulod man sila sa high value target natin. Sir, ano kinato recovery? Subong pwede natin mapatpat, sir? Bali, ang aton nga bypass item sa ilang 5 grams, tapos nakarecover kita sang more or less nga napay nga suspected siya po, nga more or less nasa 50 grams, kag may duwa ka magagmay nga sachet. Then na-recover naman ang aton nga bypass money consisting sang sang presyo nilang 15.5. So nag-usa kita sa pudol money plus ang 500 nga aton nga subscribe. So more or less mga 60 grams ganini, sir? Yes, more or less 60 grams. Estimated market value mga pila ni, sir? Mga nasa 408,000. 408,000 pesos. Pero ini sa sir kailangan may mga information connected ni siya sa previous nga mga bypass? Aton pa sila pag-imbestigaran no katungod bago lagi natapos ang aton nga bypass operation. So aton ni imbestigaran kung ano ni sila din sila involved, din sila kung may connected sila sa ibang mga drug group, aton pa ni pagpadalman. So kung ang tawan dugay ang monitoring sa iya, sir? Medyo dugay ang inyong pagbantay sila, di ba? Siguro mga nasa 2 weeks man nato ni apan na-receive tang information kag aton gipangitaan paagi kung paano ta maka-connect sa iya. Sige. Sir, isa ko makot. On the part basis ng PDEA, kamusta ka mo dali? Kasi may mga information or directive ng International Office. Subong so gina-implement, may mga camera, kamong equipment na ginatag sa inyo o wala pa? May existing man ta nga camera permi, pero hindi ta na iban matakot tungod nga bypass operation. So concealed tanan, concealed ang armas kung ara pa sa area. So ang matakot lang na ang siguro ang aton nga mga backup nga operatiba ining wala iya naga civilian. Amo ni sila ang nakatakod sa ila ang kamera. So may tuwagal isa amo ni nagasuksok sang uniform gid nga backup sang poster buyer kag ang civilian naka-civilian, sir. Yes, bali SOP ta gina-permi ni kamera ta and kag ang mga naka-civilian so hindi ta gid mapatakdan sa kamera kasi kitaon gina. So ara sa mga operatiba naton nga mga backup nakataktik ang kamera and amo na nga aton SOP kada operation. So makita niyo na siya kung mas labi na kung nag-search warrant kita kay tungod tanan naga-uniform. Oo, actually kahapon naka-recover makamuso hindi to basta-basta. Ano tong klase siyang marijuana ang na-recover niyo, sir? Bali na consider to sa naton nga hybrid nga marijuana which is amo na sa ang
in demand subong sa mga batanon kitungod nga isog kaglain ng ginatawag nila nga tama. So amo na nga medyo mahal na siya sa market, hindi na siya ordinaryo, hindi siya locally grown nga marijuana, imported. So amo pa na nga aton man gipanalman kung paano nagsulod sa Bacolod, kung paano nagsulod man diri sa aton nga country. Okay. Abot ingon hindi wala ka tubo sa aton. So para wala pa sa may katubo, pero ato na pagpadalman kung makapabuhin sila. Iti may mga info man nga na nakita na receive nga may mga liso man din nga gasulod nga ginabakal nila. So tanawon ta kasi may mga mabugnaw man tani nga lugar nga posible. So ato na pagabantayan. Okay. Sige. Sir, thank you and congratulations. Thank you, man. Nabray si Sir Bambo no sang Piligas Seta. Amo tiya pagpatag may angot so meaning action dyan ang mga frontliners abis ang PDEA nga gakandak sa operation wala camera ang mga backups gid lamang. Yes, amo tong iyang explanation action Nabray no. Buti kay pagitsindi ta dili dapat mabalaan kung paano sila nagpatigayon sa operation nga makitaan man ang mga subject mo. Anyways, kuan ta ni reaction nalin sa region abi action dyan dason nga ay nadlaw. Yes, action Nabray no. Alay sa muna ang detalye, sinagigas nga bypass operation sang PDEA set sinagilamang gabi, karon ang patrol ari kami sa tubang mismo sa ila talatapan sa may PDEA set sa dalan nga City Hall sa Ladsang Bacolod. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat patrol kung nagadagsa or manog abot si bakuna mo manang dagsa sang droga. Action Firing Line. Wag gid kadudlaan. Anyways, tidako to mga 60 ka gramo ato. More or less mga 300,000 pesos. Bago ko natigayon nga napuslit inaabi kag wala nadakpan damo naman nga mga matang magtululorong. Action Firing Line. Nga nakulbaan siguro mga 5 years or mga 10 years guro halin subong. Basin nakulbaan ako aksyonen basi bla mag ining gasululuyop mag-intra dalagan kag lumba sa salakyan lang. Action Firing Line. Mga ginikanan bantay gid mga kabataan nyo dira no. Hindi ta gusto nga magabot ang panahon nga nagalumba-lumba na nisliya sa mga salakyan di sa may dalan Lacson, sa Rizal, sa Araneta de. Action Firing Line. Las 8:04 makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Speaking of Sinovac, sini nga adlaw o sini nga hapon nag-abot naman diri sa pungsod Pilipinas si AstraZeneca mga kaksyon. Gikan ini sa COVAX facility sa din ginsugata ini siya no, ginsugata ini siya sa nga pila ka mga public officials naton didto sa nasyonal. Firing Line. Grabe gid suliton ko perti si COVID-19 kay ahaw pag-abot sining mga bakuna nga ini ang mga nagasinugata, ang mga grabe nga mga public officials plus sa mga convoy nga mga kapulisan, may ara ya sa mga motorsiklo iya nga nagainuwang, may mga pulis, may kung ano-ano na lang. Grabe nga pag-amuma iya mo. Firing Line. Do ato bala yung nag-abot ang isa ka prime minister iya or nag-abot ang isa ka presidente or nagkanto si Presidente Rodrigo Duterte sa isa ka probinsya nga ang binantayan ay perte. Action Firing Line. Ipakita ta sila Blackson JM ipakita ta sa inyong gakahinabo dito subong sa Metro Manila angot sining AstraZeneca before kita mag-proceed sa kay Dr. Julius Dirilion no? Kay para makita lang sa mga utod naton Aryo para daw basta para magpatig kamo nga kung paano ginsugata sa aton sini nga pumuluyo or I mean mga public officials kag otoridad ining si AstraZeneca sinigid lamang nga gabi. Action Firing Line. Ipakita tabla gamay para may ideya sila sa ginahambal naton diri ining AstraZeneca makaksyon 487,200 ini ka doses nga nag-abot diri sa aton inigikan sa COVAX facility and nag-abot sa Villamor Air Base sinigid lamang sa Pasay kag ini nga bakuna ginbiyahe halin pa sa Belgium paagi sa commercial flight sang KLM flight 803 no nga nagbiya temprano pa kaina sa Bangkok no. Dalon ang storage facility sa Marikina nga mo naman ang gibutangan or butangan sa initial nga CoronaVac doses mga kaksyon ano. So mo na ang pag-abot subong
487,200 ka doses ini. Action firing line. Damo man ini, no? I don't know, correct me, Action An, if I'm wrong, kung ini free man ni, donation man ni, no? Ang AstraZeneca. I-check ko lang, pero libre man ini. Action firing line. Libre man ini. Alin sa ginapasalamatan diring Inglaterra, no? Ni Presidente Rodrigo Duterte mga ka-aksyon, no? May mga libre. Pero ang mga AstraZeneca, buwas ipatigayonon tanay pamangkot di sa mga public officials ta sa Bacolod kag Negros if ang COVAX facility, no? So mamangkot na di sa Bacolod kag Negros kung ining paabot, galing kiti libre niya mo. Bakal niya iya sa Bacolod kag Negros 31 million pesos ning sa Bacolod. Ang sa Negros 27 million AstraZeneca. Action firing line. We don't know kung may ari na din na party ni sir, may bigruti lain pagid ini, no? Lain pagid ini. Kita nyo na, oh. Purti mga convoy, purti nga mga salakyan. Grabe yung tagaan gidya. I don't know, pila ka magkuton ta kay Doc karon kung pila ka minutos dapat in travel mo ni siya nga dapat makahinyagaw nga masulod diya sa storage nga mabugnaw. Action firing line. Las 8:08 na. Now, diri sa Bacolod mga kaaksyon, pamati mga pamilya sang mga nurses naton ka mga trabahante, mga nagatrabaho sa Corazon kay Domingo ang ginalauman nga magpangbakuna na. Buwas nga adlaw mag-abot diri sa aton si Conovax. Action firing line. Si Conovac, Sinovac mga kaaksyon, no? Amo-amo bing mga pronunciation kag ang tunog sa mga ngalan nila. Action firing line. Ano ayhan ang pagpanghanda sang Corazon? Mga milisyete, mga empleyado nila, no? Mga milisyete, I understand sa initial masturana ni Doc Drilon kay na daw 900 diri ang nagpa-reserve nga mapabakuna. Action firing line. About mga 60% man of 17 nga mga empleyado, no? Pero tiway takbalo basi may mga changes sa mga huna-huna nila kay ang survey before why nabalaan or lain nga bakuna nga na-expectar hindi Sinovac. Action firing line. Ti magambal Sinovac subong do kadamo dan ginairihis ang Sinovac mo. Pero kadamo na sa mga doktor to sa Manila nga nagpa-bakuna na, no? Sining Sinovac mga kaaksyon. Action firing line. Abi, check na to ng preparation, abi, sang Corazon, Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital with Dr. Julius Drilon. Online sa firing line. We have on the line Dr. Julius Drilon, ang hepe sang Corazon, Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital. Doc, good evening, Dirasimo. Manug-abot na gid ang Sinovac kag ikaw gid ang una dira nga makabaton si Doc. Anong pagpanghanda to dira, Doc? Well, una, I'm grateful that our national government has prioritized the only DOH certain hospital in the island of Negros. Nagpapasalamat kami sang dako na matagaan man sang proteksyon ang mga frontliners namon na nag-aatubang diri everyday sa mga suspects and COVID positive. In terms of preparation, in terms of storage, now ang physical storage namon, maski ano nga bakuna ay hatag nyo di sa amon, ready na kami. Whether AstraZeneca, whether it's Pfizer, whether it's Sinovac, and other brands na have a different storage requirement, ay ready na kami. Ang team na mang bakuna, nakahanda naman. Ang area where we vaccinate our personnel, nakahanda naman. In terms of who will receive the vaccine, we will follow the guidelines set forth by the Department of Health. So since this is Sinovac, officially na pinadala rin sa amon ng information, so this is only good for 18 to 59 years old. Yes. So we will still sort out our staff who will be able to comply with these requirements.
because the guideline, it is based on the guideline, kaya mo ilang sunod ako. Pero dira sa imo Doc na check naman or na survey na ginman naton so kung sa daysin o ini kag pila ka bilog Doc ang pwede mabakunahan. Nagkubra kami sa initial survey 2 weeks ago. Yung nag-signify niya sa yes 900. Okay. Sa 900 samon, huwag kami kamalo kung pila to ang 16 na ba? Okay. Yung we'll go back to our list again and sort it out. So, I was informed na masugod na bakuna sa Domingo, etc. I don't know that I don't know who made that statement. Probably you can ask them. So, I don't think it's possible that we can start on our end. That we can start on Sunday. Ang inang 900 kabilog, Doc, pila ka percent na siya sa empleyado, Doc? Dako-dako na siya. Well, there are 1,743 right now kami dire, including myself. So, well, I don't have my calculator right now. Yes, okay lang, Doc. So, I don't know. Probably you're good in math. You can tell us kung pila ka percent din no? So, almost mga 60%. More than 50% man siguro. Oo, mga dadira man. Okay, so good luck, Doc. Ikaw, Doc, mapabakuna ka? Hindi ko na lang available, mapabakuna ako sa Sinovac. Kahit birthday ko na buwaso, 18 ako. Ay, to, happy birthday, Doc, in advance. Pila ka na buwas, Doc, kay until 59 lang ng Sinovac mo? So, 18 to 59, so eligible na ko, 18 ako buwas. Well, kidding aside, this is a welcome note, no? Ang amo naman diri at theory, what is available, we will take it for not only the protection para sa amon, para sa ato mga pamilya, and para naman sa mga pasyente, kaya hindi ka makapalo, probably kami infected man na wala, na carrier kami, na wala kami kabalo. So, whatever is available, we will take it. Yes. So, ulay hunon ko na lang pamangkot, Doc, kumusta subong may ara pa da active sa imo, Doc, sa Corazon? Oo. Why although nag-due naman git, no? Pero may ara kami Japon. And let me tell you one thing, that we never lower our guards down. We're still aware that this pandemic we're still in a pandemic state. And I hate to tell you that even with the vaccine, COVID is here to stay. So, siguro dapat isla naman nato ng ato na mindset to accept it. No? The reality. It will be here to stay. Hindi na siya madun. Sige, with that, Doc, good luck sa inyo tanan-tanan, Doc, sa Corazon, ang pinakauna. Thank you. Thank you, Doc. Good evening. Mabuhay ka, Doc. Happy birthday, Doc. Okay, bye-bye. Thank you, Doc. Mabuhay ka, Doc. Action Firing Line. Okay, Dr. Julius Drilon, salamat gid, Doc. So, amo na ang situation subong dira sa nasambit nga hospital. Wala tulaton tani, no? Mangita kita nurse dira pila kadlaw ni Domingo sila bakunahan. Mangita-ngita kita sa mga kilala tada nga mga nurses o kung doctor man mangkot kita kung nakapa-inject na sila anong sitwasyon. Action Firing Line. So, muna, no? Preparado na sila. Imagine mo tambal yung storage. Ari dia, bisan ano din nga bakuna, plastado na di wagid problema. Kali pa mangkot ko si Doc Drilon kung mapabakuna siya, balya birthday boss 80 na siya kuno pro lahog-lahog malanto. Ati ko na nung available kuno ara man. Action Firing Line. Sige, try taman nga malambot kung malambot ang taga Riverside na. Kung anong ilang nga situation man dito, tiyan mo na kinanglan nila ni tanan-tanan. Action Firing Line. May nagapinamangkot gyapon parti dako damo gid ga ululugot sa mga public officials ta nga ang kinanglan kuno kinanglan kuno inang mapa-inject gid ang mga public officials sa ko ubay ilan na sila nebla kay sila ginadas. Action Firing Line. Sadya nga obra, no? Last 8:16 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Sige, pagbalik ta karon dugay-dugay, dali gid lang kay manegosyo kung gamay gid lang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, pampabat
Action Firing Line. Ang soft gel niya sinisang life extension. Action Brian Warden. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, tutok kita gyapon sa kay COVID-19, dili naman tiya sa Negros Occidental. Kaya ang COVID-19 Vaccination Task Force meeting patigayunon sa Kapitolyo, dry run nila patigayunon dira sa Banwa sang Murcia ho. Action Firing Line. Pero sa probinsya wala pa gid dinahom-dahom, no? Kay may mga hospital man to pero mas dirigin una sa highly urbanized city mga kaksyon. Action Firing Line. Ang detalye karon sini dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Mords kon pangbakuna ginapabalo nila ang pumuluyo. Pero sap sila tago. Tudo. Josephine Taglokop, good evening, Sumbray. Mamangkot lang ko tani kay Dr. Dirilon kung pwede ma-injikan ang may epilepsy kag allergy. May screening na siya. May screening na sila dito. Depende na mo. Depende na siya. Reynaldo Pideroso or Pudiroso, good evening, Sumbray. Greet ko Jerry Santi, Barangay Tangob, Die Hard sa Action Radio. Alex Montesa, base priority lang nila Sir Bry ang mga pumuluyo kag base hindi sila pwede sa bakuna ni Ching, di ko kabasa sina, naginhatag ni Sinovac or Sinovac sila. Base naginahulat lang sang aton nga opisyal lain nga brand, beer brand ayhan. Christopher Sigovia, may gabi Action Radio, monitor from Lipa, Batangas, samtang nagatagay-tagay sang Jin. Mayo ba? Chris Vilma, 3 years, naga-monitor man sa East Homes 3, Barangay Estefania. God bless, salamat. Ana Mandrigo Sro, Action Bright, palihog announce sa programo kung mag-abot na ang Pfizer sa Riverside or any public or private hospital o Bacolod City, please. Thanks, Gin. Pfizer ang ginapagita sa iban. Marlene Diaz, good evening, Sumbray, watching live Sumag. Bang Sumag, dugay-dugay, may nami ng merkado. Jody Florentino, good evening, Sumbray, watching live. Alunan Suzette, Sir Brian, basi i-hold up, ha. Sino ma-hold up? Sa kanuna ipang pang suyupon. Si Aaron Tagonera, good evening, Sumbray, watching from Cebu, greet ko lang family Tagonera Fernandez. Alex Montisa, Sir Bry, kung hindi mabutangan sang ice o kon ma-store sa proper temperature, panos usik 5A ang pudding. Vilma Inocencio Cabarles, Action Bry, good evening, punta subong kag tamyaw lihog sa konablos nga si Clariza Mitch kag Mark Clarence from Wilma Cabarles sang Isabela. Muyek Shaton, damo reklamo sa imo Drilon, palpak ang palakat mo sa Corazon Locsin. Lain pa gining iyayaw. Nadumduman niya. Noel Amar, naga-monitor man, friend ko Vanessa May sa Minnesota, palagpat nga layi ni Drilon sa Corazon Locsin, hindi pwede bantay sa pasyente, kakapatay lang ang pasyente kay hindi kakaon. Muyek Shaton. Abi ko nagtawhay na da. Non-ER noses. Tsura galit ni Dirlon daw ka. Now I know. Muyek Shaton. Again, damo, gindumot sa iya. Palpak ko naman. Damo patay, ginhimo iya sa pasyente kay waay banatay. Anami Villarias, hi, pag-greet lang mga kids, di ka pamati, gid kami dia. Andrew, Andrea, Ingkay, Apple, Ashley, salamat gid. Noel Amar, tamyaw ko akon pare nga si Boy Yolingo, dira sa Barangay Mandalagan. Pedrinia Ironman, Action Idol, kagid bala ni Kokoy Ronald Salbatera or Salbarita sang Zone 6, salamat. Carmelo Garingo, Action Bry, 80 years old, nagili si Dr. Dillon, wala pa na siya na retired, hindi, nahugya lang to. Bert Caraballo, good evening, Action Bry. Monitor kami balita sa vaccine na. Vitamins
lang amon pwede. Alfredo Sapa, ari lang ko ni Braya, monitor. Pabasan tong imo tong ayo sir kay inang busy sila. Sol Alejandrino, naga-monitor man. Ana Mandrigos Rob, Sir Bright, tani ba lang iban irespeto nila ang desisyon sa iban hindi gusto magpabaksin from China because it's their own health life. Hindi kay halan nila kayaw-yaw ang iban. It's their choice. It's their life and not yours. Si Jaylen Liante. Good evening, Sumbray. Watching live. As always here, Hong Kong. Great liwat ang mga buddies ko. Si Jace Tordillos, Fajibar, and Levi Shokon. Diraman sa Hong Kong. Thank you and God bless. Noel Amar, kabalo ka, Sir Bry. Kahit anong vaccine brand ang importante, magpabakuna sila right away. Ostan Salvador, Action Bry, may gabi, gid sa imo. Tani ang maayo lang Action Bry. Tani dalon Manila. Vaccine ang mga driver sa taxi kag di pasahe publiko, mga driver kay sila ga front mana. Makaluluoy man sila adlaw-adlaw gabiyahe man sila. Oo, malambot na sila sa pila ka adlaw gid. Si Kapitan Imelda Hamilo Bangguanga naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Sige. Dito iban man. Didara. Good evening, Sombray. Great kami di Barangay Granada. Manjo Arniho Araban. Lilibet Gutera o si Tita Diboy. Salamat, gid. Valencia Kenneth. Bilen Salaw, naga-monitor man. Upod ang mga lupon sa Barangay Tangob. Kativer, good evening, Sombray. Lihog ko tamyaw, Mitoy, Bibot, Nora, Maricris, Dino, Family, Virey, Gonzaga, TY. Jose Mongcal Torilla, salamat, gid. Okay, sige. Okay. Yeah, mapahuway-huway lang ko, dra lang ka mo, pagbalik na damo patabalita, paki-share lang sa aton nga news, sa aton nga live, las 8:24. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events.
At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. May kabilang kay Warren Ortiz naga-monitor Action Bride diri sa Amon, Barangay 27. Wala pa sang may galibot willing gid ako magpabaksin, senior na ako. Nanay mo ni Auring. Dapat ang barangay din nakapang amat-amat na lista, na? Good evening, Action Bride. Greet ko lang. Kuda Action Dale Salazar. Idol ko gid ang tanan nga taga-Action Radio, especially. Sige, salamat dira sa inyo, no? Sige, balikan ko iban las 8:32 na sa aton nga pagpangalagan. Firing Line. Laboton ta seksyon Marlon Hinabia Srimat Tinion sa balita gikan Kapitolyo Provincial nga ginadulong sa aton sang D3 Bayo mga kaaksyon, no? Sa sininga panahon kinahanglan mo naman ang D3 Bayo agod may protection kedra sa imo sininga lawas. Check nato ang balita with Action Marlon Hinabia kaysa nagligad to sa kandunito tani ang kwan ang dry run sining Negros Occidental pero subong ginsaylo ini sa Murcia. Action Mar sa dugang nga detalye may gabi. At sa maraya mayang gabi imbitado ang mga representante sa nagalain-lain ng mga local government units ko na LGUs dari sa Negros Occidental, partikularmente ang ilan sa mga tagsa ka mga local chief executives, mayor or vice mayor man sa pagka-success ang saling dry run or simulation exercise, COVID-19 vaccine simulation exercise nga kung tani ang una nga lugar nga hiwatan sa Banwas sang Kanduli. Galing kay na dumduman goro sa mga opisyal ang Kanduli, Southern Negros, isa sa mga pinakamalayo nga lugar. Kung ibitahon mo ang mga representante sa LGU basi di magkanto. Nga layo. Yung layo, gud man Kanduli mo. Yes, oo. Ginpagitaan nila sang may saluhat nga lugar nga na pilihan ang Banwas sang Murcia. Banwas sang Murcia, Central Negros, hindi man tanto layo. Kung dari ka dari sa may Southern Negros, tamo ka man sa Nagsonbray mo, shortcut, makaabot ka sa Murcia. Kamo man, kung dari ka sa may Southern Negros. Okay. Ngayon yung simulation exercise, or dry run, requirements in Nagsonbray galit sang Department of Health. DOH, sa isa ka LGU antes pagkapatagayon sa aktual nga pagpangturok sang bakuna. Sa Marso 12 na, bali Biyernes na siya sa adlaw. Sa sunod nga Biyernes, buwas Biyernes, sa sunod nga Biyernes. Okay. Sa agan asa matabo ang sobray hambal ni Governor Bong Lacson. Ang Sinovac hambal ni Gov di sa tanto react kango sa Sinovac kaya wala klaro aksyon na baray kung balang Negros Occidental makabaton o hindi. AstraZeneca gihapon nga bakuna ang ginapabot naton diri. Bato na ako na ito papati tigong ni Governor Lacson angot sa simulation exercise. Yes, not anymore sa Cantoni because we will be inviting other LGUs to witness it. So mas sentro dire. Unlike kung sa Cantoni, too far already from if you're coming from the north. It's next Friday, not this week, but on the 12th morning. Are we 100%? I don't think anybody can be 100% prepared, but we're there. At least for our frontliners, we're ready to vaccinate them if it's made available to us. But we're buying more, especially in portable. So and I think we're still buying 2 more of these freezers, that will comply with the requirement. What's important there is the portable, as we deliver these vaccines to far areas. Ang sabay naman sang Sinovac aksyon pa na kundi nakaumpisa na Lunes pangturok sang sining Sinovac vaccine rin sa pusod tayo na mga more or less mga 9,000 na ka mga tao mo ang naturukan sa Nagsonbray o galing depende ni sa priority list
sang mga vaccinators or sang Department of Health. Dito sa Marikina, ang mayor mapaturok tani. Huwag sa listahan, huwag sa maturukan. Yan, man, oo. Tikita mo to, gina-question to ganun si Representative Helen Tan. Oo. May guidelines, managsunbray, dapat sundon mo. Yan, sa pang-bakuna. Kaya maligo, kung mag-order or tugutan sa gobyerno nasyonal, kaya man na mo nagsobrayan sa Sinovac mo. 600,000 doses ini. So kung divide na sa duwa ka turok kaysa katawo, mga 300,000 man katawo ang maturok ka nagsombray. Ay hambal ni Gov, information nga ginpalabot sa iya, kaya kanamo sombray sang nagamangkot nga kundi tagduwagin ka dos ang dapat iturok. Para maging epektibo sa sulod sa lawas ng tao. Damo pamangkot, magkapaturok ka sa Sinovac vaccine sa first dose. Pwede ka magkapaturok ka lain naman AstraZeneca na vaccine sa second dose. Ambal ni Gov, no, hindi na pwede. Kung Sinovac ang una, dapat Sinovac man kadua. Okay. Lain-lain ingrediente sina Although nga pari yung bakuna, pero lain-lain ang iya siniya nga mga unod dira action na mar. Gani man, daw mapula na ba sa baray sa Galimnon. Lain nga flavor ang una, ginino mo, gilaktan mo ikadua. Di mo na makutoy mo dyan mo. Correct na. Isigaw, Pambalya, kung magtugot ang gobyerno nasyonal, nga parihon niyang official sa gobyerno, turukan sa Sinovac, handa siya sumbaray, ready niya si Gov Lacson sa pagpapakuna. Ang rason niya, mas maayo nga naturukan na sang bakuna ang lawas ng tao, sang sawa ay nga maghala kaka-penitensya, sok face mask, at face shield. Mas protektado ang tao kung nabakunahan na. Kung napamatunan nga why did man sa lain nga epekto ining bakuna nga Sinovac sa lawas ng tao sa sulod sa pinagsimanang sobrang observation, isa si Gov sa manawagan sa public, sa mga negrense, na dapat papakuna man kamo sa Sinovac kung tugutan sa gobyerno. Yari balikan na si Governor Bo Lacson. Ako personally, I'm already ready to even take Sinovac. It's better to have one because it's better to be vaccinated than just wearing face mask and face shield. There's more protection if we have ourselves vaccinated. But of course, after vaccination, we still maintain our minimum health standard. So we are better protected with vaccination. If you look at what's happening in Manila, especially in private hospitals, even St. Luke's is asking for additional vials because after the first day, there are more and more of their health workers that are already agreeing to be vaccinated. So I think that's what will happen here also, or any part of the country, when they see they're being vaccinated and no untoward incident or no adverse effect. I think more and more will agree to be vaccinated. If that is what is presented, yes, I will encourage everybody because, as I said, it's safer. I mean, we get more protected if we get vaccinated. And if they will allow me, I'll do it. I'll take it. I don't think may mamauna pa sa Astra, no, because may head start na tayo. It's so difficult. It's not like going to pharmacy and buying this. That's what we have learned, no. So I don't think there will be any other except what is provided by the national government. Pero as far as we purchasing more or ordering more, there's nothing sure. We cannot for sure say we can just buy from any pharmaceutical. Ang gusto ring preparasyon sa pagpapakuna, kaya nasa hapon nagdasapol, naging pangunahan ni Governor Lacson na pag-sinapol sang COVID-19 Vaccination Task Force. Now sa Provincial Capitol, ginambalan to, kung ano ang dugang pagid sining paghimuon, mga suggestions, ginpapatian, halin sa nagkalain-lain ng mga medical health personnel sa Banawag kag syudad Aksobaray. Kaya pasalamatan ba ni Gov ang mga frontliners, leaders, mga managers sa kampanya sa provincial government against sa COVID-19 virus
ay manugsulod naging magali action ray sa katuig. Oo. No? Ang kalawigon diri sa Negros Occidental kay dumduman mo ang una nga Negrosanon nga nagpositive sa COVID-19 atong taga Banwa sa Ebi Magaluna bala ka babayi. Yes. Marso 29 ito. Sige, check ko sa record ko, di manugsulod na isa katuig. No? Sige, paggamot balas ang March 29 papati kung tingog sa babayi. Ay siya itong gitutukan sa media sang nag-ayo na siya sa COVID-19. No? Pero sa gintatap, aksumray sa sila yung hospital mo. Yes. So pag-ayo niya, pagwa niya, ginatagan doon sa isang time na magkaparehag sa statement ni aksumray. Sa atubang. Ginpalakpakan pa to siya, no? Yes. So, sa atubang sa mga health workers, doctors, and nurses sa hospital. Yes. So marisulod na, manug 1 year na ang pinitensya. Ang kaksunugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Medoboya, una sa balita, una sa aksyon sa Patulod Aksyon Radio. Action Firing Line. Okay, sige. Salamat Aksyon Marlon Hinoveya, balita gikan Kapitolyo Probinsya. Action Firing Line. Amo na, no? Amo na ang anyways atong balita Action Mar dulong sa aton sang D3 Bayo. Action Firing Line. Para sa aton sinidugang ikayong lawas proteksyon mga kaksyon D3 Bayo. Action Firing Line. Plus 8:43. Babalik natin if may time pa kita. Talakayon tamaning ginaligar sang Calatrava PNP nga may ara na sang duha ka probable nga suspects ang pagpatay sang police dito sa ilasini nga lugar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sample Plus Gold. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2nd bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna,
nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang... Mayang gabi lang kay amigot J.R. Villan and his wife, and family Villan naga-monitor sini Matinion upod man nagapanihapon diri sinang Dilia dira kag sinong Johnny and kung sino pa da, no? Salamat din sa pag-monitor si Sir Toto Aligen naga-monitor man sa Barangay Banago. Lilia Taton nakatutok man sa aton sining pagpangalagad. And si Tita Ida Rio Sora dira sa barangay kon sa area sang Morsya, no? Ang utod sang vice alcalde sang Banwa. Nanay Linda and Tatay Edi naga-monitor gid sa aton sining pagpangalagad, no? Salamat gid sa pag-monitor si Mama Gamay. Ang balita to sa may kwan, sa may Calatrava, pabosanta na lang ni, no? To pagpatay bala kay Police Staff Sergeant John Daniel Gutera, no? May duha na ka probable nga mga suspitsado, pero according kay Injapi, hindi pa mapalayag ini kay way pagid sa may matindog abi nga saksi kag mafailan ini sila sang kaso. Sila linig kuno may potential gid nga makapatay or may plano nga nagpapatay sa kay Gutera. Regarding gihapon sa ila sinitrabaho bilang pulis mga kaaksyon ang ginatutukan karon, no? May kabilang sa kay gamonitor subong si Nay Celia from 5 to 11. Thank you gid sa pag-monitor. Janet Flores Araman, salamat gid sa pag-monitor sa aton sining mga kauturan mga kaaksyon. Action firing line. Karon nagahulat ang Calatrava PNP kung sino ang mga suspect nga makatindog diri agod nga makapasaka sila kaso sa pagpatay, no? Ining si Gutera kung madumduman mga kaaksyon nagalakat ini sa dalan and ginpunduhan lang ni sang isa ka pick up nga nagaduag sang itom kag ginluthang, no? Pagkatapos nagpalagyo pa norte nga bahin sang area pakadto sa syudad sang San Carlos. Wala nakuhaan sang plate number. Why gid to kay ang balay ang area to ay man dinahom-dahom kay kalayo man. Action firing line. Karon pa dayon pagapon ang investigation nga ginahimo sang kapulisan sa area sang Calatrava mga kaaksyon. Kabay pamahatagan ini sang hustisya. Nagtukod sang task force, no? Group ang Calatrava PNP nga mo lang gining nagatutok lang gid sa pag-imbestigar sini sa may development ang kaso sang pobreng pulis. Action firing line. Halong-halong gid ka pulisan naton kay once nga ra kada sa mo sa nga trabaho, sigurado gid kita nga may mga tawo yang nga nagadulot kag nagasakit man paran awan kay kung isa miara abi sang nalasakan abing ila sining negosyo dira o kon personalidad o kon nga sitwasyon. Action firing line. Ati amo gining resulta mga kaaksyon, so dapat maghalong gid. Di maglakat nga nagaisahan nun, dapat may upod gid. Action firing line. Good evening, Sumbray. As lang ko kung ano ang kompyuteran, wala na limit nga oras kay ang mga bata dira na lang katulugan sa kompyuteran. Depende sa isa ka lugar depende sa isa ka lugar diri sa Bacolod. May curfew di mo 10 to 4 ang curfew. Pero kung may mga kabataan, dapat maginikanan, pwede nyo ginakwaon, kinegosyo man na. Action firing line. Ang kompyuteran, ginalimit lang na sa mga lapit sa buluthuan kung ano ka lang dapat oras na. Pero kung ara ka man lang sa layo sa buluthuan, goro, mismong tag-iyada, suguon nyo ng kabataan, pauli kung dis oras na. Kaya mga ginikanan kwaon yung kabataan nyo sa kompyuteran. Action firing line. Oo, kay kung pabayaan nyo ng kabataan, labi na gintagaan nyo piso-piso na, lingaw ng ibanda, way man nagahulog piso da. Ang ibanda na lingaw man na maglantaw man sa ila sinigi na lantaw sa computer.
Maayong gabi man kay Sir Sunny Boy Magsipok and family. Sa pag-iingat, isa sa ating dasal, laging nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Nag-monitor man si Manong Sonny Boy Arnaldo Paladar. Thank you, Gid. Sa pag-iingat, isa sa ating dasal, lahing nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Together we are being called to make a future world. May nakita sang higop ang oras maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalaga upod sa bugos nga puwersa. Sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side, we have Aksyon Henry Pulgar. Aton sini IT Expert tonight, Aksyon JM Baikin. Aksyon Undefensor, aton sini partner man kag News Girl. Standby sa Aksyon 8 Patrol with Aksyon Eric Magbanwa. Ini naman sa Aksyon Brian Mordena ka pasalamat gid. Magkilibati tabuas sa magyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!